get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Ikaw ay dangal ng lahing Pilipino, ipinunlat, hinubog ng madamdaming kasaysayan. Dugo ng kadakilaang umusbong sa iyong puso ay kayamanang alay mo sa inang bayan. Ikaw ay sagisag ng likas na kagitingan, nananatiling matatag sa unos ng pagbabago. Buhay may itataya, karangal ay makamtan. Ang layo ng kaunlaran, isulong mo. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako, pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Ikaw ay huwaran ng mga anak ng bayan, gawain may sadyang aba, kabayanihay di nawawala. Kahirapan may hahadlang, hamon ay lalampasan. Ang bawat taglay mong lakas ipakita. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako, pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa.
Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Manggagawang Pilipino sa lahat ng dako ng mundo. Lakas ay pag-isahin, kahirap ay harapin. Tagumpay mo'y tagumpay ko rin, ating abutin. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Bayaning Pilipino, ito ay himig handog sa'yo. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know.
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Huwebes sang ika-4 nga semana sang Kwaresma. Magalipay ang mga tagipusoon sa mga nagapangita sa Ginoo. Pangitaa ang Ginoo kag ang iya kusog. Pangitaa ang iya nawong sa gihapon. Mga muyo kita. Umaluluyon nga amay, pamatiis ing mahinuklugon ang amon pangamuyo, agud mangin matadlong kami paagi sa pagpenitensya, kag madihon paagi sa maayo nga buhat. Amon matuman ang imo mga sugo, kag makadangat kami nga wala sing dagta, sa pagsaulog sang piyesta sang pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 5, versikulo 31, tubtob 47. Si Jesus nagsiling sa mga Hudiyo, "Kung ako nagasaksi na nungod sa akon kaugalingon, ang akon pagpanaksi indi mabaton nga matuod. Pero may nagasaksi na nungod sa akon, kag akon nay baluan ngang iya pagpanaksi na nungod sa akon matuod. May ginpadala kamo sa pagpamangkot kay Juan, kag nagsugid siya sang kamatuoran. Indi kay kinahanglan ko ang panaksi sang tao, kundi ginhambal ko lamang ini agod nga maluwas kamo. Si Juan kaangay sang isa ka suga nga nasindihan kag nagsiga, kag sa malipot nga tion, naluyagan ninyo ang kalipay sa iya kapawa. Pero may nagapanaksi na nungod sa akon nga labi pa sa panaksi nga ginhatag ni Juan. Ang mga buhat nga ginhatag sang akon amay nga himuon ko, ini nagasaksi na hanungod sa akon, kag nagapamatuod nga ang amay nagpadala sa akon. Kag ang amay nga nagpadala sa akon nagasaksi man na hanungod sa akon. Wala gid ninyo mabatii ang iya tingog, wala ninyo siya makita. Gani nga ang iya pulong wala sa inyo, tungod kay hindi kamo magtuo sa iya ginpadala. Ginatuma ninyo ang mga kasulatan, kay nagahuna-huna kamo nga sa ila masapwan ninyo ang kabuhi nga wala sing katapusan, kag hindi sila nagasaksi na nungod sa akon. Pero hindi kamo luyag magkari sa akon sa pag-angkon sa kabuhi. Wala ako nagapangita nga dayawon ako sa mga tao, pero nakilala ko kamo. Naibaluan ko nga sa inyo tagipusoon, wala kamo sing pagigugma sa Dios. Nagkari ako nga may otoridad gikan sa akon amay, pero wala kamo magbaton sa akon. Kung may magkari sa iya kaugalingon nga otoridad, inyo siya pagabatunon. Luyag kamo nga dayawon sang isa kag isa, pero wala kamo nagatingwa sa agom sa pagdayaw gikan sa isa lamang ka Dios. Gani, paano bala kamo makatuo? Hindi kamo maguna-una nga ako ang magasumbong sa inyo sa akon amay. Si Moises nga ginalauman ninyo amo ang magasumbong sa inyo. Kung matuod nga nagtuo kamo kay Moises, kung tani nagtuo man kamo sa akon, kay nagsulat siya na hanungod sa akon. Pero wala kamo magtuo sang iya ginsulat,
Paano ba lang pagtuo ninyo sa akon mga pulong? Sa aton ebanghelyo, si Juan nagpanaksi sa kamatuuran, apang may pagpanaksi pa nga labis ang kay Juan. Ang mga buhat nga ginhimo kag ginhatag sang amay kay Jesus. Amo ini ang nagapamatuod nga ang amay nagpadala kay Jesus sa pagpanaksi na hanungod sa iya. Kita man bala makasiling nga nagapanaksi kita sang kamatuuran sang kabuhi ni Jesus? Para sa aton pagpamalandong sa siningaaga, aton ginaabi-abi si Miss Lovely Perez, isa ka empleyada sang LF Logistics Nestle Warehouse diri sa Bacolod City, nga magapaambit sa aton sa iya reflection sa ebanghelyo naton sa sininga adlaw. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Miss Lovely. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa tanan nga nagapalamati kag nagafollow sa aton nga live streaming. Ang subong nga ebanghelyo nga aton nabatian, nagsiling ang Ginoong Hesukristo nga indi makabig nga matudtuod ang testimonya parte sa iya kaugalingon kag kung siya lamang isa ang nagatestigo. Apan, kumayara iban nga tawo nga makatestigo parte sa iya presensya kag ang iya binuhatan sa ila nga kinabuhi, makabig ini nga kamatuoran sang kadam-an. Sa aton kabuhi, subong ilabi na sa panahon sang pandemya, madamo kita na agihan nga mga eksperyensya or mga pagtilaw nga makahatag kalisod kag makadala sa aton sa katalagman. Tungod sa kalisod sang pangabuhi, damo nga mga butang ang aton mapinsaran nga himuon bisan kabalo pa kita nga hindi inisuno sa gusto sang Ginoo. May mga tiyempo man nga nagapalayo kita sa aton nga pagtuo sa Ginoo hinungod sa mga sakit nga aton na agihan. Kag isa na dira ang madulaan sang tawo nga importante sa aton nga kabuhi. May mga tiyempo man nga gusto naton pamangkoton kag basulo ng Ginoo nga aginhatag niya ini nga mga pagtilaw sa aton. Base sa akon eksperyensya, nadula ang akon nga lola sa akon nga kabuhi sa pagsugod pa lamang sang pandemya. Hinungdan nga ang lola's girl ko, nabudlayan gid ko magbangon balik sa akon nga pangabuhi nga nasanayan. Pagkatapos ang isa ka tuig nga kundiin na matamat na nakon baton, nga nagupod na si lola sa aton amay sa langit, dito na nadula man ang akon nga manghod. Tungod sa mga paginulsol sa mga bagay nga wala ko na himo para sa iya, ginatake ko sang akon nga anxiety. May panahon nga napinsaran ko nga tapuson na lang ang akon kabuhi, kay hindi ko na masarangan ang kabugat nga akon ginadala sa akon nga tagipusoon. Pero pagsulod na akon sa kwarto, nakita ko ang Biblia, kag didto ko na realisar nga hindi lamang ako gaisahanon sa akon nga ginaagihan. Paagi sa amuto nga eksperyensya, dito ko nagbalik basa kag salig sa mga pulong sang Ginoo. Kag didto man nagamatamat mag-an ang akon nga ginadala sa akon nga dughan. Amo gani, kung aton pinagbinagon ang tanan, nga ini makonsiderar lamang naton nga ang mga ginagihan naton isa lamang ka mga season sa aton nga kabuhi. Malumpuwasan gid naton ini tanan kung kabalo kita kagatuo kita nga ang presensya ka Ginoo yara lang permi sa aton. Pamaagi sang iya nga mga pulong. Paagi sa pagpamati kag pagbasa sang pulong ka Ginoo gikan sa Biblia, dira kita kabalo kung paano naton malumpuwasan ang kalisod sang season sa aton nga kabuhi. Kag ang iya nga mga pulong nga yara sa Biblia makonsiderar man naton nga isa sa aton pinakakinahanglanon sa aton nga kabuhi para makmangabuhi kita sang walay katapusan kaupod sang iya presensya. Kag pamaagi sa iya pulong, dira nato nabatyagan ang iya paghiyas nga sa insyakto nga dalan kita magaagi bisan ano pa lisod sang aton nga ginaagihan. Kag diri naton makita ang iya promesa nga yara lang siya gyapon nagaupod sa aton nga kabuhi. Kag kung gapati kita sa mga disipulo ni Kristo pareho ni Moses, dapat magpati man kita sa iya, kag sa mga sinalatan nila, kay initanan para masakay Kristo. Wala sang mabugat nga pagtilaw kung upod nato ng Dios kag ang iya pulong sa aton nga kabuhi. Madamo gid nga salamat sa imo reflection, Miss Lovely. Kabay nga nakabuli gid ini sa aton nga mga tagpalamati. God bless you and your loved ones. Mga utod, paagi sa balaan nga kasulatan, ginaagda kita sa pagbutang sang aton pagsalig sa pulong sang Dios. Sa ginsaad sang Dios,
kag magpadayon kita sa pagpanglakaton padulong sa puluyan sa balay sang aton amay. Amo ini ang aton pagpanglakaton karon nga panahon sang Kwaresma. Amo ini ang aton kabuhi. Yara ang pagtilaw kag kadulom, apang indi kita magdula sang paglaom. Kunyara ang aton pagsalig sa pulong sang Dios, bisan ang anuman nga pagtilaw kag pagantos, magakabuhi kita sa paglaom, kag aton malabot ang puluyan nga walay katapusan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton